Naglabot sa 16 ka barangay sa Banwasang New Lucena ang apektado sang baha. Suno sa New Lucena Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. May kang tanan ini sa mamunog nga ulan kahapon nga adlaw nga nagsugod sa alas 5 sa aga kanangin rason man agud masuspend ang klase. Sa interview sang Bombo Radio kay Ken Sobremisana, officer in charge sang MDRRMO, iya ginpahayag nga mayara sang mga barangay nga ginbaha bangod sa paglapaw sang tubig halin sa duha ka mayor nga krika sang Banwa nga amuang hanipaan kag hilikon. Suno sa iya, padayon sila nga nagamonitor sa nasambit nga mga pagbaha. Ilabida nga may ara sila sang ginpang-rescue nga mga pumuluyo. Kaupod ang mga concerned agencies kaangay sang Bureau of Fire Protection kag sang ila Emergency Response Team. Banwa kang New Lucena, nag-umpisa gid ang una nga report kang pagbaha around 5 in the morning. Gabarabundak ang uran, no? Hindi ta na balmo nga daw mabundak dayon mauntat, no? So kami sa MDRMO continue ang monitoring natin and as expected because of the heavy rainfall, ang mga areas nga gin-expect naman nga mabahaan, di nabahaan gid, no? Si Ken Sobremisana, officer in charge sang MDRRMO New Lucena. Naibaluan nga suspendido sa gihapon ng klase sa New Lucena subong nga adlaw Agosto 20 agud ba sigurong safety sang mga estudyante kag mga manunudlo nga apektado sang nasambit nga baha.